Ikaw bala, may ara kagid bala potensyal, pero walang tawa bala ginapang updan mo bala ng mga tao bala mga wala pulos. Nga, kay gina-underestimate mo ang influence ng iban nga tao sa imo. Feeling mo abi ang mga amigo mo, updan kagid halin sa kapigaduhon, hasta mag-uswag ka. Ay, minango na iya, may potensyal kaya. Kaso, ang ginaupdan mo nga grupo, lang tawa bala ko ng ginaubra. Di bala puro lang ML? Or ang mga grupo mo na bala permi nga ginaupdan niya permi lang panahor lang ang nabalaan. Tapos mambal ka subo nga gusto mo mag-uswag si mo nga kabuhi, tapos hindi mo na pwede mabuhian ang mga amigo mo nga wala man pulos nga ginahatag si imo, wala value nga gina-contribute sa imo. Ay, hambalon ta kaya nga daan kung amo nang gapalibot si imo, hasta sa ulihi maparehas ka man na sila. Ay, kung amo na yung gapalibot si mo, hindi ka na yung matingalang, hasta sa ulihi wala ka man yapon may nalabot. Oh, pero pamangkoton ta ka, kung gusto mo mag-asenso, gusto mo mag-uswag, ay, di ang balon ta ka nga buhian mo na ang amo na mga klase nga mga tao nga ga-influence sa imo, nga ga-palibot sa imo, nga ga-shape sang imo nga environment adlaw-adlaw. Singganan ta ka, hindi pag-i-underestimate ang influence sa mga tao nga gapalibot sa imo permi. Kung gusto mo ya magsaka sa imo nga kabuhi, kung gusto mo mag-uswag, pangita sa mga tao nga may ara the same nga drive sa imo para mag-uswag man sila sa ilang life. Or upod ka sa mga tao nga nakita mo bala nga nakalabot na sila ya sa ilang destinasyon, nga nag-successful na sila didto ka grupo ya sa ila bala. Ginasigurado ko sa imo nga kung updan mo na sila na pila ka adlaw ang mabutong sa imo pababaw. Kung ikaw kuno ang pinakaalam sa inyo nga grupo, it's time na nga bayaan mo na kay butungon ka na nila padalong. Mangita ka sang grupo nga ikaw ang pinakamango, kay pila ka adlaw ikaw man masaka parehas sa ila.